Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. At nakabulad-bulad na kamusta inyo mga hinalay dira sa silak sang adlaw. Pero sigurado na nga nakapangiyagan na ang tanan sa sini mga siniun. So sini iya nga oras sa mga kumalaw na 43 na ang ibang dati hingagaw titawi sang kalapuson, hilimuson sa makinaan para makapahunay-hunay naman kag makalihay-lihay nga makaupod tugtugtak na alas 3 iya sa Texas My Life. So salamat din sa inyo. So sa tutugman sa malabutan sa aton papangalagad karon nga hapon, magluwas diri sa siyudad sa Bacolod province sa Negros Occidental, Isla San Negros, Cagay dira sa isa sang Guimaras mayong hapon man kay top isla sa panay sa apat ka mga probinsya dira. So kamusta lang dira sa inyo tanan, halong-halong gihapon kita ang pagpahinumdum kay tikabalo kita dira iya sa siyudad sang Iloilo sa mabulubudlay, mataas ang ila sining quarantine status compared sa aton diri sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ari ta idalong sa gihapon sang General Community Quarantine Heightened Alert with Heightened Alert. So kinahanglan lang gid naton nga mag-relax kag magpahuway na kaya kinahanglan relax naman kita kag magpahuway. Kung wala kamo sang kaladtuan nga importante karon iya nga hapon. No kinahanglan lang gid, na? Pero kung makagwa gid man kamo tungod sa pila man ka mga importante dira, kinahanglan lang gid gani titawe, kinahanglan ang aton sini mga health protocols sa mga pagsulundan nga dapat himuon ginaton para nga hindi mabulubudlay para iya para sa aton ang ginawi kag budlay man nga ginapangat sa kabudlay man nga dulot nga ginapangatubang naton subong nga pandemic, hindi ba na? Amo na mahambal naton sa inyo dara ang inyo face mask, hindi nyo gid pagkalipatan. And of course, magluwas na ang face mask, wala gid na mahimo, no? Face shield. Ang pag-observe natin sa social distancing, kag dugay-dugay panghugas pinggan, panghugas kamot ba? Di ko nalala sa wasa, siyempre balon, balon kita sa alcohol. As always, gid na protection para sa aton. Kay kabalo kita, diri sa siyudad sa Bacolod, subong medyo masako-sako man naton mga kauturan, kay nagapatigayon man sa vaccination, sa pila ka mga barangay, sa pila ka mga dalag ko nga mga malls diri sa Bacolod, may mga walk-in, hindi gid malikawan. Kung kita iya naka-insyende, kinahanglan kita na lang ang magdistansya. Kaya makita nila ganito, masunod naman lang na sila. Paamo ka na ba na? Pero tituod gid man na. Sige lang, okay lang na siya gihapon. Ang dugang pagid nga kung pwede man lang kita makapabilin sa aton puluyan diri lang taanay mga senior citizen ka mga buot sa aton mga senior citizen subong na diri lang taanay diri lang taanay pabilin lang tada
aton na kinanglan nga magwa lang tindira lang sa inyo lagwerta na painit-init or haklo sang dapya sang hangin di makapoy man sa sulod sang balay kung ara lang na nakatutok sa imong electric fan kabudlay man ti kung may mga aircon tiniba na sa ila kwarto at may aircon pero nami gidya ang yas-yas sang hangin ang dapya sang hangin nga mabatyagan dati sa karon kabalugid kita na ang paghulog-halong kag kabalugid kita sang nagakatabo ang magluwas sa pandemic sa karon ining COVID-19 ining isa iya niya ka variant sa karon sa strain ni ginahalungan man naton kag sang atong sini gobyerno para nga hindi kita maapektuhan sobra pagkatapos magluwas pagid sina magluwas sa pandemic sa iban nga mga lugar sa iban nga mga punsod eksperyensya mga pagbaha, linog, di ba? Gutom. Amo ni sa aton diri, baha, linog, gutom. Si amo ni subong gutom tuod subong na gutom subong epekto sa pandemic. Kag magluwas pagid sina, diri sa aton si syempre ang paglinog. Ang linog nga nabatyagan kainas ang aga, di ba? Sa bahin sang Batangas, hatag man kita dagamay karon iya nga informasyon. Sabantayan nato nga sa iton silaman ka mga updates sa sining hapon. Kag syempre magluwas sa iton update Sabado subong ano ang topiko nga i-share ni Tita We sa inyo. Sa iton bala mga kauturan, sa iton dira mga kauturan nga malipot ang pasensya kay dali bala manginit dali mapikon mo na bing tupiko ta karon nga hapon kun ano ang aton himuon para malikawan naton ina kag magluwas pag Tito We sa aton FYI FYI segment for your information ang aton sini hambalan ti epekto sang pandemic hindi man lang kita nag-usto na ni subong internet halos tanan mangita ka trabaho ara dira ang mga interviews online daw mo na bala kabudlay kag pagkatapos magluwas pagid sina pagid nga halos na iba naga-work from home si apektado ang pagtrabaho apektado ang aton income si ang nahimo sang iban apektado ang income ginakulang sa pag provide sa kinahanglan sa sulod sang aton panimalay nagaano Tita We nagaano also na sa social media man via internet ang online selling amo na nga to man tupiko iya karon nga hapon natungod sa online selling sa mga naga-online selling dabantayan yung mga karon nga atong sinitupiko kung paano naton mabaligya online ang inyong mga produkto pero bakal dito sa online ang pagkaon pagkaon tingiban why na nagkadto sa mga department store nabudlayan nagagani paano na lang iba naga-online naga-online na lang sa online na lang sila naga-order ang iban syempre hindi na makakita hindi na maka face to face bisan sa pamilya ati ara na lang naga video chat pamo ka na bala naga video chat dira na lang anay wala gid sang mahimo kag syempre bantayan man naton horoscope sa siniiya nga hapon. Okay? Kag sa aton man update ito nga mahaytag sa aton mga palangga nga mga tagpalamati syempre. Una-una na naton ang dalagan sa atong sini panahon. Kay as mentioned ni Tita We kay ina nakagwa na sa aton part sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Fabian. Ang hambal sang para aton sa Weather Bureau ang pag-asa ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration alas 11 kagabi nagwa na sa aton pungsod si Fabian kag namintinar niya sini puertas personal ga pabilin sa gihapon sa typhoon category ang Bagyo Fabian kag ang kunyang puwersa sang hangin nga 140 km per hora kag pagmadlos nga naglabot sa 170 km per hora. Nagahulag ang bagyo sa 15 kilometro na katundan nga bahin. Ang isa na direksyon northward mo.
So, din papanaog naman sa pag-asa ang tanan ng mga tropical wind cyclone. Wind signal. Wala na sa signal. Abot silingon, amo na ni aton iya nga mabatsigan kag na-experiensyahan nga nakita naton ang kasanag ni Haring Adlaw. Pero bisan nakagwa na sa pungsod si Fabian, padayon gyapon nga maka-experience siya or naga-experience sa mga pag-ulan-ulan dito sa bayang San Luzon. Sa lakit ng Metro Manila, kagkabalukid kita, kadamo sa mga lugar dito subong ang mga ginabaha. Sa Bulacan, 26, ka barangay, ginbaha dito, mga komuina. Kagdiri naman sa aton, sa Western Visayas. Sa Western Visayas, naga-experience siya man kita sa magalumon nga kalangitan. Siyempre, pagtupa man sang unan na sin-experience siya na within 24 hours nga atawi nga mamadlos ng gihapon ang hangin ina tungod resulta ina sang southwest monsoon ukon ni habagat. Pero may isa pagig kabagyo sa karon nga ginamonitor ang pag-asa ara pa ya sagwa sang aton Philippine Area of Responsibility. Ang atong ginhatag na naton ina sa inyo para sa mga kauturan naton nga naga-istar sa dali bala bahaon mga manubo nga mga lugar kinahanglan makapreparar man kita paninduan din ang inyong mga kanal mga drainage para nga hindi magsupon ay sa amon gani mabaha mabudlay kung magbaha kagbudlay kung mag-ubog na. Pero ining nasiklatan sing pag-asa nga bagyo, ma-international name ini siya nga si Nipartak. Ang nangyaya si international name, si Nipartak. Siya ring adlaw kaina nagpakita alas 5:32 sang aga, kag magatunod naman karon alas 8:09 sa hapon si ang taob kaina alas 10:36 sang aga kag magahunas naman karon alas 6:19 sa gabi. Kag magluwas pa gid abala titawe ano pa gid ang aton sina. And then temperature. Bisan paano di ba mapaang para sa aton ang palibot. Kaya silak si Haring Adlaw mo. Gani kinanglan extra careful sa may mga bulubat siya. Okay. Kaya gawa mga kabataan nga ginhambal ni Tita We, mga 5 years old pa ibabaw, yan, ang proposal to si ginaprumahan na iya sa National IATF suspendido ang inyo pagwa. Yan ipabilin kita sa sulod sa atong panimalay. Ha? Mga bata, kinanglan sunod lang sa ginapahimo sa inyo. Pwede lang kamo dira sa inyo og saran kung may kudal dira lang kamo. Pero maghalong-halong din kung magwa sa dalan, mga ginikanan, ipahanumdum ginaton sa ila ang paghalong kay nga akabudlay-budlay din kung ato na mga kabataan nga ang maapektuhan. Di ba? Sang nagligado, hatag ko sa inyo update, gapangabay iya ang Philippine Medical Association sa mga ginikanan kag ang DOH nga ang mga lapsag na mga babies alin sa newborn, kung ang newborn, kalabot na 6 weeks, kasi kinanglan, umpisa na ang pagbakuna sa ila, sa pila iya ka mga masakit, hindi pa ya COVID, kay kinanglan, suno iya sa aton mga experts, ang mga kabataan naton, importante lang kumpletuhon ang mga bakuna para sa mga bata, para nga magbaskog man ang ila sinilawas. Kag isa pa gid nagaproblema subong ang ang Private Hospitals Association of the Philippines upon ining PAPIS. Nagaproblema gid sila subong kay nga nagadutay ang mga nurses nga nagakabilin sa ila mga ospital, mga pribado nga mga ospital. Ang din pabutya gani ni Dr. Jose Rini Di Grano nga mong presidente ng PAPIS nga mga 40% na sa mga nurses ang nagbiya sa mga private hospital o humalin sang nagsugod ang COVID-19 pandemic. Ginpabutyag yan nga kabay patan ni ibala sa ang hambalya kasi
sang atong una nga hagna sang pandemic, nabuhinan na ang mga nurses, mga around 40% umpisa sang magsugod ang pandemic. Kasi nga kabudlay na gid subong para sa ila. Nagabatyag na gid sila sang tuman nga kabudlay sa karon, sila nga mga yara iya sa private hospital. Sang nagsaka na, nagdamo ang mga kaso sang COVID, April this year, ambal ni Digrano, nagbuhin pagid. No? Nagbuhin pagid sa mga 5 to 10% ang mga nurses. Kaya mga nabilin na mga nurses sa karon, mayara 5 to 10, 5 to 10% sa mga nabilin na mga nurses, so nga nagkalabilin sa mga private hospital, ang nagbiya man kay paano kabudlay man sa ilang nga mga sitwasyon mo. Sino sa presidente sang pati ang iban nagsalaylo sa mga government hospital. Kaya mahatag sila dugang man nga puwersa sa mga pasyente nga sa government hospital. Dali lang din. Kag ang iba naman naghalin sa ila trabaho. Kaya ang iba naman, diin na, nagapangita oportunidad nga maka-abroad. So, sa karon nagapangabay gid siya ang mga private hospital. Sang bulig sa Department of Health nga kung may mahimo sila nga mahatag, kung may mahatag sila na augmentation nga personnel para nga makabulig man sa mga hospital. Siling niya magluwas sa augmentation halin sa Department of Health. Siling ni Digrano, nagapangabay man sila sa mga nurses nga mga nurses bilang nga bag-o nakapasar sa board exams na magserbi bilang mga frontliners na kung pwede lang na kaya yung mga nakapasar, di ba ng mga 5,000, hindi mga bag-o nga mga nurses, hambal ganin niya kabay nga mag-apply na sila kag kinangla kay sunod sa iya ma-admit na sila nga mga mamaton sila nga mga private hospitals sibot silingon kulang na gitubong ang aton iya nga puwersa sa mga frontliners magluwas sa gobyerno, magluwas sa mga government hospitals pagid sa mga ahensya ng gobyerno kag siyempre sa mga pribado nga mga ospital. Subong preparasyon puwerte nga daan, magluwas sa ginakulang ang number of beds para sa mga COVID cases. Ang ICU, ang kinahanglanon para sa mga pasyente. Pagkatapos, nagatipon sila sa supply sa mga oxygen. Nga in case, di ba, may ara na nga daan, kasi ang ginahalungan subong ang gani, ang ginahalungan subong amo ang ining variant nga bago, ang Delta variant nga ina. Ha? Okay? So, ina naton sini nga nahatag na update sa inyo sa sini nga hapon. Pero syempre, sa ito nanay dira mga kauturan man, nga nagakinanglan sa mga praska kag mga matahong nga bulak, sa gihapon, ara-ara pa sila. Ang Johnny and Christine Flower Stand, ara sila gihapon sa likod sa Bacolod Bay Center sa Ferrero Street. Pero sa inyo pagkinanglan sang bulak sa kung ano man yung mga okasyon, ano man yung mga event, pwede ka mo iya maka-text o kung makatawag sa 0930-959-2828. Kaliwag 0930-959-2828. Pwede gid ka mo dira maka-contact kay Tintin, if not si Tintin, kay Maymay. Kung gusto man ninyo personal, pwede man ka mo makakadto dira sa may Johnny and Christine Flower Stand sa likod sa Bacolod Bay Center. Kag yes, ito ang aton pagi Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Yes, para sa aton mga kauturan dira nga may mga ginabulubat siya, pero nami diniya nga gamiton para sa aton mga young ones. Hindi lang tawi nga young ones kag sa mga young olds. Hindi sa aton mga may edad na sa mga seniors sa ginasuggest kugid na siya. Kag tanan halin sa bata hasta sa mga may edad na pwede gid sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Ilabi na gid sa
mga kautunan naton dira bala nga antos or nagasuprer sang tuberculosis TB. Nami ini siya ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea kay nga may alpha mangosteen siya, may beta mangosteen kag garcinon B nga ara mismo sa iya na ginapatay ang tagaw na amo ang ginahalinan sang tuberculosis. Kag iban pag gininyo nga ginabatsyag. Magluwas na sa nabala naton nami man ina. Siyempre, sa mga gina-migraine, kaya ginapahagan-hagan niya ang pag-atake sa inyo sini-migraine, kaya maikasarang iya ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea sa pag-review Dian sa radyo ang Ditoy Bayo ang makabulig sa paglingon sa kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batyagan ko ang epekto ng pagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 Gamay Physio. Ang Physio Gamay D3. Ang high blood dapat matapna na samtang temprano pa. Himo ang maintenance. Ang Shane Her Plus Capsule. Sigurado ako mabuligan kagit sa imong problema sa high blood. Amo ini ang ginahimo ni Mercy Lakang, 52 years old, sang Urok Sigay, Barangay Singkang Airport, Siyudad sang Bacolod. Nabatian ng Shane Her Plus Capsule. Nagtumargit. Aray siya sa resulta. Gataas akong blood pressure, 190/100. Galigin ulo ko, way ko gana magubra, kay kapoy ang lawas ko. Tapos daw matumba ko, dahigda lang ko kung maglingin ako ng ulo. Nakainom ko sang Shane, okay na nga akong pamatsyag, nalubo na nga ako ng BP. Tapos okay na pamatsyag ko, makaubra na ko. Balik sa normal. The best gitsa, kay nakabulig ka sa akong kaugalingon. Ang Shane Her Plus Capsule. Mabakal sa pinagkamalapit na farmasya o kung butika sa inyo lugar. Once upon a time, my nanay, naglabas ang premium DM. May isa pagit ka nanay, naglabas ang premium uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Yan eging gamit, champion blue, long bar, sulit, matakas ang lansak sa damo na bata, 1850 SRP lang. Ari na ang food supplement nga ginabantayan sa tanan. Ginapakilala sa Panyawan Plus. Ang Panyawan o kung makabuhay ang isa ka sa isang tanom nga bulong nga mapaitan nga makabulong sa pagpapaskog sa lawas kag makapaayo sa ginabatsa na pamatudan na karong adamo na ang ginpaayo. Aprobado sa Food and Drug Administration. Said Panyawan Plus. Said Panyawan Plus. Pangita lang ang may tatag said marketing. Pero minyugin tandaan nga sa panahon subong bawal ang magmasakit. No approved therapeutic claims. Starwax, ang #1 floor wax. May
may waterproof formula. Pasyahan man sa tubig, balikhinin ang sa loob. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mga trabaho kasi po sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sa kapuling sa pagpangabuhi, kinahanglan mo sang suplemento na nagaangkon sa kusog para sa pilungan, laog o buluhaton. Sen Panyawan Herbal Capsule. Sen Panyawan Herbal Capsule. Pirmi mo itandaan na may mga nagasalig sa imo. Gani, bawal ang magmasakit. Pangitaalang ang tatak Sen Marketing. New approved therapeutic blades. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa. Okay, sa ito na nila mga palanggang mga tagpalamating atong Dr. Pinoy Squalene Capsule na 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala sa malayo side effects sa ikaayong lawas. Tandaan nyo lang, ini ang 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala sa malayo side effects sa atong lawas, amo ginaiyang tandaan naton, epektibo, masaligan. Sa karon nga panahon, ang kinanglan lang gid naton, no? Ang kinanglan lang gid naton, kinanglan ninyo kung may gasilak, si Haring Adlaw, magpainit gid sa silak sa adlaw pag magsinyo, pag magpainit. Hindi basta aga lang nami. Okay? Kaya sa karon kinanglan, karon nga panahon, na balatawe, kinanglan niya mabaskog ang aton
Katuan na ni Tita Wilma ang atong sini nga tupiko sa karon iya nga adlaw. Na ang atong tupiko tawe, na ang atong tupiko nahanungod sa ano ni gani na mapikon ka bala inang naga-dutay nga ano kadali sa imo manginit na ti ano di nami tawi di man pa mo kana bala ano nami da tawi man. Okay, so relax lang kay kung kaisa na ba ng mga sitwasyon nga may mga bagay nga makahatag sa imo sang kaugot or kaakig. Ang sudden impact mo or sudden reaction sa imo. So, manginit ka man dayon. Inang mabatsagan natin ko kaisa. I'm sorry. Inang mabatsagan natin kung kaisa nga pagbugat sang aton balatsagon. Sa tuod lang, resulta na sa nagkalain-lain naman nga mga rason may pero hambal gani nila. Ang pinakamalain gid nga rason. Dira, amoy nang insultuhan kabala na pabati-batian kabala na tapos sundog-sundugon ka tapos jutay nga tikdol manginit ka na pero kinailan kabalo ka na dapat paano naton ina malikawan o di ba? Kung kaisa amo inang halinan sang halinan man akong kaisa sa madisgustuhanay sa imo mga friends sa mga dugsing-dugsing ninyo. Ngayon, ikaw yung kalipos ang pasensya mo. Tapos, ikaw pa mangingit kung kaisa. Kung ang pagsundo kung kaisa, makahatag man sa imo insecurity, kaya nagapanubo sa imo nga low esteem, mas may pagrupo yung kontrolon mo, no? Isa na self-control. Ang balanta man na karon. Kabudlay na madula man sa malatsagon mo, pero kinanglan, relax ka lang, no? Gani, sometimes hindi mo makontrol ang pagkadlaw sang iban o ang mga ginapanghambal sang iban o ginapabati-bati sang iban. Kikinanglan, ari, ang himuon mo. Ano tawe? Kuno abi wala ka sang nabatian, ignore! Ignore mo. Siling wala ka sang nabatian. Deadma ka lang bala sa sang ila ginakadlaw nga feeling mo do ka insulto sa imo. Para masarangan mo ang sitwasyon. Kung kaisa, bisan may ara nga grupo mo man, may ara kung kaisa nga, may ara daga tumpok-tumpok, pabati-bati, kung lipot pasensya mo manginit ka, isa jagid sabdanay, kung isa may physical pa nga tupanay, na kung pwede kung pwede mo man lang mapawalaan kag yes, idedma mo, himuon mo. Kaya nga, hipos ka na, hindi ka let's say, hipos ka na lang. Kung naghipos ka na lang, ginakonsol mo ng kaugalingon mo. Di ba? Kay sigurado, nga maumpak mo lang na sila, mahipos mo lang na sila. Masiling ay, do wala reaction how. Di ba? Do wala reaction how. Pero kung gamay pa lang, makita na nila ang reaction mo, yung facial expression, makita nila yung itsura. Kung kita mo, sampok na sila yung wakuristom mo. Dugangan tapos pala, dugangan tapos pala. O kanay na pa ipabati. Hasta nga mautod ang pasensya mo kung magsinabtanay. Pero kinanglan, yes, nahambal naton, ignore mo lang, pawalaan lang. Pagkatapos, ari ay, bisan, hindi ka masyado or kulang kasang salig sa kaugalingon mo. Magpakabakod ka lang. Magpakabakod ka kung nala ka sa mong sinang sitwasyon. Pakita mo sa ila na mabakod kaya or maisog ka. Hindi maisog ng mga makigsabtanay, kundi magpakabakod ka lang. Hipos ka, magpakabakod ka lang. Kag kuno abi, mas maisog ka sa ila. Mas maisog ang imo balatsagon sa karon sa ila. Di ba? Nga, kung magsabat ka nga, maisog ka kag magrason sa mga nagatadlaw kang nagainsulto sa imo amutong nakambal ni Tita Wilma, dugangan nila ina. Pero kung magsabat ka sa ila nga medyo mabulubugat man sa ila balatsagon, di ka budlay ginaiya mo. Kinanglan
nagasabat ka bala nga ining matawhay magrason, let's say rason ikaw or sabat ikaw sa ila ginasunlog sa imo, magkadlaw ka sa ila or yuhom ka sa ila nga hindi man insulto, about makita na nila nga ay dumas maisog ko nito sa ginapaabot tao do hindi ta siya madaog ako tanawon sabi nga pabakura lang ang imo bala siyagon tugtog nga mag-isahanon ikaw halin ka na lang ang mga siling bala nga pakuno-kuno nga yupong sa ila pakuno-kuno nga pag-atubang pero kapalabti ka man nga nasakitan ka pero pakita mo nga kaya mo dabla kay nga kung ipakita mo ang kapikon mo sa pag-insulto niya or nila mas siya or sila nga mag-enjoy padayon nila ina nga masimo sa imo perfect nga himuon mo kung maintindihan nila nga maghipos ka lang hipos ka lang nami na yan hipos ka pero hulap ka hulap ka nga siya or sila liwat ang mag-approach sa imo kag kung makita nila nga sala sila tinhambal malana sila sorry na amo na sila tabla nga pung ganato ng aton kaugalingon nga sapakon naton or patulan naton ina kay nga akong patulan mo ina nga pagpanginsulto nila sa imo abi mo kun nanaog kaya sa level nila hindi nga siling mapasino-sino ka kundi pakita mo yan nga hindi ka pareho nila nga mga bantahera kag manginsulto sa pareho nila na kay nga ang problema nga ina hindi na sa masulbar kung patulan mo sila. Sinahanglan magpakatawhay ka lang. Masiling na challenge gid ko nila pero kinahanglan self-control amo na himuon mo. Kag kung mag-comment ka man sa ila na pabati-bati ng medyo mamulumag-an nga balatyagon pero nagadulot ang pagpautwas sila sang imo mga ginahambal sa ila. Diba? Let's say, for example, about mayong bunting ta. Sinubunting naman pagkatapos nga, ay tuburo. Di ba, may mga mo na, di na bunting na mo, hindi ka ngayon, amo na si ikaw man, hindi gani, something mandulunggan mo, hindi gani kung bayo, ang inasuksok mo man, the way ka man nga mamayo, kung kaisa may mga pabati-bati man, masili man akong kisa, ay, inami, sang imo bayo, no? Damo, flowers, do kariyo, tublas ang tabon sang lanisa sa amiga ko, mga nakitaan ko mo, hindi sinisili person, daw cortina, to ba lang, no? Di ba, mga muna, kung amo na nga mga insulto, may something, pwede ka man kasabat nga malumanay, ay pasalamat mo nga pagsabat, ay salamat, at least nakita mo gali ni na kung ano bala, para nga matalupangdan man nilang ay hindi na siya amo, hindi na siya maminit amo nga, di ba? Sa amo mo na nga panabat sa iya or sa ila, masiling ma-insinena nila nga wala mo magustuhan ang ila pabati-bati kapag insulto sa imo na bot silingon na kontrolar mo nang imo balatyagon kag hindi mo sila mapatulan. Kag kon daw hindi mo na gani magwanta, likawan mo na lang ang among sina na klase sang mga tao. Para nga hindi ka na lang nila mangin topiko permi, hindi ka nila mangin topiko sa pagtadlaw, sa sundog. Kung matyagan mo gani nga ara siya, ara sila, likaw ka na lang nga magtabuay ba lang inyo bana. Kagadi mo, hindi man practical kung adlaw-adlaw nga nasakitan ang balatyago mo sa pagpanginsulto mo. So, mas better siguro nga kung lipot ka pasensya, kag kung kaisa, hindi mo makontrolar ang kaugalingon mo, ikaw na lang distansya sa ila or sa iya. Para nga hindi mo siya or sila nga makita, kag hindi ka masyado magbatsig sa kalaing sambot, kag kaingat na pamok na, wala didawe, no? Pero, tandaan mo lang nga hindi man na siguro tanan ikaw ang ginatumod, ba? Hinahimo na sa iban nga mga may mga tawo nga lang mo sunog-sunog, sulto-sulto, siguro sila yung may problema
Kami ara ya tao nga kung wala sila sa magarit-garit, hindi ba lamang sila nga mabugos ang ila adlaw kung wala sila iya sang may mainsultuhan. Kami ara na yung personalidad sang tao mo nga makontento na sila ya, malipay na sila ya kung makita nila nga ugtas to si Tita Wi sa ako no, gaugtas si mama ko to, si amigo ko to, maniya mo na, tiway na to, muna bala, kinanglan lang gid sa aton, kita na lang ang maglikaw, no? Kinanglan, i-remind mo lang, as always, ang kaugalingon mo, nga ang mga pagpang-insulto, mas dali na siya nga ibaliwala or i-ignore mo lang. Di ba? Kaya mo na siling natong kung kabalo kang ara naman liwat, ara naman, dapat, may good friend ka man sa tupad mo. Kaya kung kaisang good friend ka, amo pa na ako kaisa madepensa sa aton, kag magrason sa ila, kag magbara sa ila. Pero kung daw sobra, naging man nga pagpanginsulto, kag daw hindi mo na makaya, yung batuno na ila pagpabati-bati sa imo, na daw, para pala inang wala lang bala gamo, pwede ka na nagurong time, no? Para nga mangayo ka man kung arada sa inyong barangay hall, may arada lupon, no? Kay sila na iya ma-settle kung ano lang problema na nila. Hinahanglan ng gid sekreto mo da nga dugangan mo ang imo salig sa imo kaugalingon. Ayun ha, kinahanglan gid saligan mo gid ang kaugalingon mo. Kag focus kayo sa kaugalingon mo, kung ano mga talent mo, kinahanglan kaayuhon mo ya, kag panamion pagid yang imo nga mga ginapahimo kung sa trabaho man. Perform ka sa gusto, focus ka sa trabaho mo, kag butang mo gid sa ulo mo, no? Hindi sila mo gid sa pinsar mo ya, ano man ang iambal nila sa akon, dapat di akon maging proud ako sa akong kaugalingon. Di ba? Kinahanglan, ikaw mismo sa kaugalingon mo, maging proud para nga magaganaga na kamadula na parang sa control ang gidir na kag always have peace sa inyo heart, sa imo heart, pabay ilang da sila kay ilan na iya kaliphayan. Alas 2:25 Action Radio Philippine Time, nagli lang gid dira kay Dia Jonathan, good afternoon, Tita Wilma Meleli Uligo, please tamniyaw ko lang Vanessa Mayo, kay Chinkinuel Amar, kay Alex Montesa, kay Milita Viñasmoy, kay Rufino, Era Gabino, good PM monitor lang ko sa may barangay Handumanan, kay Wilma Inocencio, kabarles, sa mayong hapon lang daana. Thank you, Ged. Fernando Bongbong Narciso, kamusta mayong hapon lang dira sa imo? Kag yes kay Ma'am Nelita Viñas Moya, salamat gid. Alex Monteza, basta niya climate action now. Okay, sa MM sa Bunny Cafe sa Barangay Tangob, yes, salamat ngayong hapon man. Kay Diding Alojamiento, salamat Ma'am. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon Ma'am Wilma, stay safe always, God bless us all and more power to ARB. Ma'am, thank you so much. Ikaw man, ha? Kay Baryoga Ray, salamat. Kag, yes, sa inyo anay, relax lang na. Kaya nabalik si Tita Wilma, pagkatapos man, sang pila ka mga importante na mga commercial. Hello, my name is Ron Antry. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just... Kay Mami Dayan na konsolasyon. Nag-aupod man sa aton karon nga hapon, mayong hapon dira Mami Dayan. Kay Antonio Beronio and family, mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Vincent Chavez, koy salamat mayong hapon man. Kamusta lang na kay Nani Norma, kay Tuto Kim. Kay Tuto Philip Ken Alonsagay, mayong hapon lang dira. Ha? Okay, ina lang anak, kay nakalit-kalitan talang nga aton nga oras, no? Dali lang gid, so relax lang dira. Ma? Ang aton anay for your information sa siniyang hapon, FYI segment naton. At kabalo na kita sa karon kadamo sa mga kautunan naton nga nadulaan sang trabaho. Kag kabudlay gid mangita sang trabaho Tita We na ang uso subong online. Ang iba na diskarte ang ginahimo nila online sellers sila. Ma? Naganegosyo sila online. Sa lain-lain man nga mga produkto. Ano? Ang iban dira bisa ang ukay-ukay nga man di parahan naton kon diin nga bahin. Yara mas madiskarte gina-online, gina-live na tapos ma-like ikaw tapos masiling ka gani nga mine dan tapos i-PM ka sang price isa mo na siya kung hindi PM ang price tawe ada gid ginahambal sang naga-online kung pila ang presyo sang amo nga item amo na do pero pinakadamo gid subong pagkaon di ba kadamo sang mga instant online seller nagkalainan nga produkto pero numero 1 gid nga mabakal pagkaon kay nga subong kalabanan delivery ho ma-order ka online gina-deliver
halin sa pamahaw ina mga silog-silog, taksilog, ano pa na nga mga ano ina, may mga tapalog, mga palamahawang sudan, wala tuo nga baligya anay, may yes mga cake, di ba? May ara pa gani nga inang ang forma iya inang budol na kada mo lang gid. Gani ang aton lang bala sa mga online sellers, anong effective marketing strategy no para sa ila para matalupangdan kag mangin mabakal sa amon nga mga netizens no sa amon nga mga netizens nga kadamo na option or kadamo na kakompetensya sa among nga negosyo. Let's say focus tabla sa pagkaon, bakang pagkaon nga daan damo ginaya. Siyempre, kinahanglan, ang ibaligya mo online, namit man nga pagkaon, di ba? Mas mabakal ang pagkaon ko namit ini, kay kinahanglan gamit naman sa di kalidad nga product, kaya nga, dira nakabasi ang quality sang imo baligya. Di ba? Sang imo nga menu, di ba? Namigid kon original mo iya nga recipe man ang gamiton mo, o kung ibaligya mo, kay dako na ina nga points para sa mga bumalakal nga mahilig iya magsilaw sa nagkalain-lain nga pagkaon. Kay kinahanglan reasonable price point naman. Reasonable, hindi man pwede nga presyo ka lang depende sa gusto mo. O kung tungod gusto mo lang kompetensya ang presyo sa iban nga manugbaligya man online. Kinahanglan himuon mo man ang gusto nga costing o kung ang presyo depende sa ingredients nga ginagamit mo. Depende man sa pag-post mo, di ba? May explanation pa na. Pero tandaan, isa sa pinaka-importante nga rason. Kaya kinahanglan mapakita mo nga worth it naman ang imo product base sa presyo sina. Pasensya na kaya ang punda sang dila kung medyo may pilas-pilas sakit na. Isa pagkakit kaya kinanglan, pangita ka sang imo masaligan ng supplier para nga magsiling supplier kada ko na gid maka-provide lang bala makuhaan mo sa imo mga ingredients sa imo mga kinanglanon. Pangita ka sa masaligan para nga makakuha ka sang barato nga supplies o kung ingredients man nga nami man ang kalidad. Kaya nga pag-deliver mo isang product mo, wow! Mo ang iyang suludnan mo na. Kag isa pagyad, kamarkag na ito niyo tip, attractive photo, di ba? Attractive ang imong mga pictures na gina-post. Kaya nga, mas dasig nga ma-attract ang tao kung may visuals, giman kung may makita, giman sila. Kinahanglan mo ang actual nga pictures ng imo product. Importante original original nga picture ang gamiton mo para nga madali mo na nga ma-edit para sa poster or menu kung may iban kapag nga ibaligya iya nga pagkaon. Kaya isa kung kaisa ang iban iban man nga mga di ba kag post lang nila, diba? Okay, pero na dito kung original ang picture. For example, pwede. Siyempre kung kaisa kung nag-umpisa ka pa lang, pwede mo na himuon, na? Pero hindi sa tanan, no? At kung nag-umpisa ka pa lang, na gusto mo makilala ang imo mga produkto, okay na nga, nakatag ka man sample. Kasi tanan, hindi man. Pwede sa mga friends mo lang. Sa mga friends mo bala sa FB, mismo sa mga friends mo personal, na, o sa mga kakilala mo, yes, pwede ikaw maka-free taste sa ila. Free sample. Pagkatapos na, di tangabay ka, pangayo kasi ila sini opinion na tungod sa imuging patilaw nga product sa ila para may baluan nila kung ano bang pwede mo pa ma-develop or ma-improve sina nga klase ng pagkaon na kung ano pang pwede mo nga idugang sa imo menu, di ba? Yes, mami na siya. Kung may existing ka na nga product, pwede ka man maghatag pila ka sample sa mga nag-order sa inyo para nga matilawan man nila ina. Kag maka-order man dayon kung magustuhan nila, right? Yes. So, kita basta online selling, kinahanglan din man naton nga mag-level up.
pati ka mo ga online selling ka mo kang kalabanan di daw kadamo diya di ba tungod sa madamo nga mga pareho ninyo nga mga online sellers kag potential buyers dapat kita man nga gina-include mo kaugaling mo tawi kay hindi ka mga online sellers kami buyers lang niya di ba dapat ikaw nga online sellers maging creative man ikaw kag maging resourceful man ikaw para nga maging mabakal ang imo sini produkto. Sa mga beginners, kung ikaw beginners o nagaplano nga sudlon ang online selling sa anuman nga product, try mo ang pinaka-tips nga share ni Tito We. Try mo anong dapat nga kinanglanamit ang pagkaon, reasonable ang presyo, attractive ang imo sini nga picture o kung ang mga photos nga imo sini nga i-post. Yes, libre man ang sample kung nga kaya mo kung paano nakahatag man to si Tito Wilma pang suggestion, di ba? O ina nga itong sini nga nahatag nga informasyon man sa inyo sa sini nga hapon sa FYI naton alas 2:43 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kay Sir Armando Cabiles mayong hapon lang da sa imo kag salamat gid no mayong hapon lang da kag magluwas gali sina Tita We sa mga nagahulat sang ila sini nga sa mga nagahulat sang ila horoscope standby na umpisahan ni Tita Wilma ang paghatag sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon iya nga adlaw Sabado Hulyo 24 tuig 2021. Okay, para sa aton horoscope sa karon nga hapon, unahon naton anay ang mga Cancer. May mga zodiac sign nga Cancer. Mga natawo Hunyo 22 tugtog Hulyo 22. May Cancer or mga Cancer may bisita ka nga mag-aabot. May bisita ka nga mag-aabot nga makatag sa imo sa maayong balita. May bag-o na oportunidad man nga mag-aabot sa imo, negosyo man or whatever, nga amo iya ang makahatag sa imo sang kaayuhan. Mas swerte mo nga numero, daligid lang. Mga mas swerte mo nga numero, 15, 33, 25, 47, card 51. Tulip pink is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, tugtog gusto 22. Kung pwede Leo, ang upod mo da pamatiiman, kung ano ang ginahambal sa imo pamatiiman, ina para sa imo kaayuhan. Isa lang gid ang reminder para sa imo sang imo horoscope karon nga adlaw. Likawan mo nga mangin emotional ikaw. Magsuwerte mo nga mga numero 35, 55, 42, 11, kag 26. Mocha brown is your lucky color. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tugtog Setyembre 23, about Virgo, may duga nga social connection ikaw, halin sa social events man, kung ano man ina, siguro ikaw active ka man sa social media, di ba? Okay. Mag-evolve ang imo social connection kung mahilig ka sa negosyo. Magsuwati mo naman ng mga numero 12, 21, 31, 45, kag 56. Dollar green is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra ni tao, Setyembre 24 tugtog Oktubre 23, para sa imo problema Libra. Suno sa imo horoscope, kinahanglan usisaon mo man sang maayo ang mga detalye sina. Magpangamuyo ka man para magiyahan ikaw para sa maayo na solusyon. Kag-ariho, subong man nga adlaw, anong wish mo ba? Bangin malipayon ikaw, makabatyag ikaw sang kalipay karon nga adlaw, kag feel mo gidya nga matabo ang wish mo. May wish ka o ba ano na siya? Kag likawan mo lang kung magkadto ka sa mga mataw nga lugar. I'm sorry, no?
buti naman sa mga lugar nga damo tawo, observe mo gid, ha, ang mga potholes. Kaglikawan mo man nga magdala sa mga gamit, especially sa imo kaugalingon dira nga importante bala para sa imo. Na masuwati mo naman yung mga numero 51, 25, 33, 11, kag 41. Ruby red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio na tao October 24 tugtog Nobyembre 22, ay, Scorpio, hindi ka mag-say bad words, ha? Hindi ka maghambal sa mga bad words or mga tinaga nga makasakit sa iban nga mga palamatinan. Kay makatsuak ina sang hindi maayong hitabo. Abi ibala nga kung maghambal ka mga maayo nga mga tinaga ang gamiton mo para nga ma-attract mo man ang mga maayo nga mga bagay sa imo kabuhi. Okay, Scorpio, masuwati mo naman nga mga numero 33, 11, 22, 55, kag 41. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ha? Sa inyo Sagittarius, ang inyo naman masuwati nga mga mga Sagittarius, sa muli na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21, nagapabatsyag sa inyo ang kaayuhan Sagittarius kung saan man ina nga field, sulat-sulaton mo lang. Okay? Kag hindi kagid mag-surrender. Problema man, ano man nga pagtilaw, kinahanglan, fight, go lang. Kag padayon na lang ang imo katampad, kag kaayo sa imo isig katawo. Himuon mo gid ina, ha? Okay? Kag mga palanggan ito nga mga tagpalamati, syempre amo inang una nga bahin sang aton man nga pagbasa sa mga horoscope para iya karon nga adlaw Sabado, Hulyo 24 to 2021. Alas 2:49 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Ang kape ko, Santon Plus ko. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Sa mga pikapi, dugay-dugay, siyempre sa ating coffee break, dugay-dugay. .25 na, Action Radio Philippine Standard Time. Tapuso na ni Tito Wilma ang nabili natin ng mga zodiac sign para sa itong horoscope karong adlaw. Dira kay Inday Rizal, Balsimo, salamat para sila kuno sa Balsimo, ang Balsimo family gapamati gid sila sa Barangay Santol, Binalbagan, Negros Occidental. Okay, thank you. Na tawi ara na ta sa Capricorn ang mga nagaulat sa nga mabasahan ng ila sining ang ilang horoscope. O Capricorn, ang mga ilataw di siyempre 22 Binero Justin 9 ay Capricorn. Kung nahimo, hindi man pagpakanubuan isi kapareho mo. Sinanglan maging honest ka man sa kaugalingon mo. Adjust ka, pasigbagay ka. Sinanglan stay humble. Tungod nga ang may oportunidad wala nga amat-amat palapit sa imo, kung gusto mo magpalayo, imuon mo na pero kung hindi, do good. Okay? Mas swerte mo naman yung mga numero 52, 23, 33, 41, kag 11. Emerald Green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, nitaw Enero 20 to Pebrero 18. Ikaw, Aquarius, abi mo magabalik ang harmonious kag malinong mga kabuhi kung ginapasalamatan mo ang tanan. Ginapasalamatan mo ang tanan nga blessings nga nabaton mo, ginapasalamatan mo ang mga nag-inakop sa imo kadtong tion nga down ka. Okay? Maswati mo nga mga numero 22, 23, 30, 45. Citrine yellow is your lucky color. Ay mga Pisces naman, mga nitaw Pebrero Justin 9 to Marso 20. Pisces, ano wish mo? Sunod sa horoscope, mahatagan na katumanan. Kinahanglan, batunon mo lang ang sitwasyon kag hindi ka magsagad reklamo. Batunan ang sitwasyon kung kabudlay, hindi ka agad reklamo, kundi magpaninguha ikaw.
Maswerte mo nga mga numero 3 ka 26, 46, 23, 55. Kidlet red is your lucky color. Aries, ay mga Aries, Marso 21 to Abril 19. Abi mo, Aries, ang tanan niya sobra sa atong kaugalingon, makahatag man na balatian. Kinahanglan ususuhan lang. Hindi man kulang. Kinahanglan hindi kulang, hindi sobra, ara lang ta sa tunga-tunga, in moderation lang. Especially sa pagkaon, balansyon ang pag-diet, kag sa kung gainom ka sa makahulubog nga ilim nun, kinahanglan di ba? Mga suwati mo naman yung mga numero 35, 53, 23, 41, kag 11. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao Abril 20, tugtog Mayo 20. Okay. Kung ano man ang imong fitness program, mapag-uloy ehersisyo, hindi ka magpa-aloy-aloy dira ka maluya-luya, kinanglan umpisahan na para magpagsig ang lawas mo. Kag updan mo man sang mental diet, mental diet sang positive appreciation sa palibot mo. Appreciate ang makita sang imong mga mata. Smile ka always, Taurus. Masuwati mo nga mga numero 11, 33, 55, 26 kag 42. Lucky color, lavender. Kadto kita sa zodiac sign ni Gemini. Ang mga Gemini naman, na tao Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Tinguhaan mo nga makaangkon ikaw sa energy of happiness, Gemini. Ito naman di pa yun. Hindi kang kaisa kung tama ka man ka ukod sa imo trabaho, focus sa imo trabaho. Pinantagaan mo man break. Kinanglan maangkon mo man ang energy of happiness. Give yourself a break, Gemini. Kaya nga, inaamo maka-stimulate sa mga good vibes sa imo kaugalingon kag sa imo bugos na kabuhi kag sa imo man panimalay. Mga maswerte mo nga mga numero 28, 30, 31, 45, kag 55. Cotton white is your lucky color. Kaya ato ni lingaw-lingaw lang ning horoscope nato ni adlaw lingaw-lingaw lang ni kay wala sa nakahibalo sa matuna to nga kapalaran adlaw-adlaw kundi ang mahal nga Dios gid lang man. Lingaw-lingaw lang tag sa kahapon. Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las Tres ang atong 3 o'clock praise. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Entrata batok sa COVID-19.
Wayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagkakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang among pag-ampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman o mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Salamat kit sa inyo mga tagpalamati sa pagupod kay Tito Wilma sa pagpangamunyo sa oras sa Enterata Batog sa COVID-19 kanya itong free reflect ang prayer every afternoon. Salamat kit sa inyo. With Simon, thank you. Kay Miss Margie Haniba, thank you, kid. No? Wala na si Tito Wilma sa panahon gani kita magapaalam sa inyo. Pero antes man ang atong Bible verse for the day nga mabilin halin sa 1 John chapter 5 verse 14. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. Diba? Yes. So, amen. So, sa itong mga palanggang mga tagpalamati, tugtog naman liwat sa Lunes. Happy weekend sa inyo. And of course, happy Sunday and happy family day para buwas. Of the night naman kita, Monday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!